The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Sanggunian In Action, programa nga nadulong sa inyo sang Sangguniang Panlalawigan nga ginapangunahan ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer. Sanggunian In Action, hibaloon ang mga programa, mga resolusyon kag mga ordinansa nga ginapasad para sa kayuhan sang aton probinsya. Sanggunian In Action, upod kay SP Information Officer Bert Ladera. Sanggunian In Action. Aton kilalahon na makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Councilors League President, ex-officio board member Ramon Soliano, 1st District Board members Marcelo Valentine Sirag, Joan Herminanda, 2nd District Board members Rolito Kahilig, June Mundihar, 3rd District Board members Jason Gonzalez, Matt Palabrica, 4th District Board members Rolando Distura, Domingo Oso Jr., 5th District Board members Carol V. Espinosa Diaz, Binky April Tupas, kagang presiding officer Vice Governor Christine Tingtinggarin, SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, labi na sa mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sa Iloilo. Oras naman para sa Sanggunian In Action, 50 minutos nga update, balita, developments kag interviews. Upod sa gyapon sa labing una nga babayi nga vice gobernador sa probinsya sang Iloilo, Vice Governor Christine Tingtinggarin. Presiding officer sa aton nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan. Aton natagan sa igtalupangod ang masangkad nga serbisyo kag matuod nga pagkabalaka sa tao sang 14th SP. Ini sa parayon man nga suporta kapag isa sang kabilugan nga 14th SP. Ang handom amo ang malagaran ang mapumuluyo sa probinsya sang Iloilo pagi sa pagpasad sa mapuslanon nga mga ordinansa kag mangintingog sa mga talalupangdon nga mga isyu nga angay hatagan sang pagpasulabi sa karon nga panahon paagi sa mga ginaduso nga mga resolusyon. Sanggunian In Action. Desyembre 31, 2023, ika-181 nga episode na kita. Ini ang ika-76 nga episode sa idalom sang 14th Iloilo SP kag ika-35 nga pagpalayag diri sa Bombo Radio Iloilo. Nagapabilin nga may mga COVID-19 cases pa sa syudad kag probinsya sang Iloilo kang hindi malipat sa masami nga pagsuksok sang face mask kag paghugas sang kamot-kamit nga abon kag tubig o ang paggamit sang alkohol. Bisan pa nga voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask, apang kinanglan manaton sa gyapon nga magpanagang batok sa iban pa nga makalalaton nga balatian. Ang ini nga programa parayon nga nagapanumdum sa tanan ng ato nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan or Provincial Board may mga 13 ka COVID-19 related ordinances nga nagagiya sa aton padulong sa new normal nga ato na nga ginausoy sa karon. Sanggunian In Action. Live kita sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz sa inyong mga radyo. Makita ang batian kita sa FB page sang Bombo Radio Iloilo kag sa FB page sang Sanggunian In Action. Sa ato niya nga pagpadayon, hibalaw na nato ng pila kang impormasyon nga natipon ang latest halin sa aton SP Connection. Elmalin Paredes sa bordo sa iyang report. Elmalin. Sanggunian In Action. Mayong hapon Doc Bert, mayong hapon sa mga tagpalamati sang Sanggunian In Action. Yari ang update sa 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Mabinungahon ang ginhiwat nga 74th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sa pagpanguna sang mapisan kag dedikado sa serbisyo nga presiding officer nga si Vice Governor Christine Tingtinggarin. Yari ang kabahin sa gihapon sa maging talakay sa 74th regular session nga ginalakipan sang pag-aprobar sang 29 ka municipal matters, 23 ka committee reports, 2 ka urgent measures, kag 3 ka unassigned business, 2 ka appropriation ordinances, kag 5 ka provincial ordinances. Sanggunian In Action. Makaalarma nga pagdata sang iligal nga droga sa probinsya, gintalupangod ni board member June Mundihar. Ginrekomendar sang Committee on Public Order and Security nga ginapamunuan ni 2nd District Senior Board member June Mundihar sa 74th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report, ipasar ang mga resolutions kag iduso ang 2 ka mga ordinansa. Ang committee report may kaangtanan sa privilege speech ni Honorable June
Mundihar nga may tigulo, Alarming Proliferation of Illegal Drugs. Ginrefer ini sa komitiba samtang ginahiwat ang 70th regular session sang 14th SP. Kaginpadala sang SP Secretary, Attorney Raul Chusayco Jr. sa chairman sang komitiba sa November 28, 2023 for study, report, and recommendation. Ang mga rekomendasyon amo ang mga masunod nga adoptaron ang ini nga committee report nga aprubahan ang mga masunod nga mga resolutions. Resolution requesting Governor Arthur R. Defensor Jr. to allocate fund for the purchase of 6 heads of canine dogs for narcotics needed to strengthen borders control. Resolution urging the PDEA, PNP, Coast Guard, and PPA to strengthen their collaboration in preventing the entry of illegal drugs in the ports of entry here in the province of Iloilo. Resolution requesting MADACs of the coastal municipalities to require the respective BADACs in the coastal barangays to cause the prevention of entry of illegal drugs through their coastal areas. A resolution urging the BJMP to coordinate with the concerned city, Municipal Anti-Drug Abuse Council to ensure the follow-through of reformation efforts for the newly released drug-related person deprived of liberty, PDL. Resolution requesting Director General Moro Virgilio M. Lazo of PDEA to provide fund for the construction of PDEA Regional Office 6 in the municipality of Pototan. Nga ang mga masunod nga proposed ordinances i-refer sa Committee on Public Order and Security para sa angay nga aksyon. Ordinance establishing the Task Force Puerto in the ports of entry here in the province of Iloilo. Ordinance giving reward to individual who provides information leading to the prosecution of a drug pusher or drug trafficker. Nahibaluan nga naghiwat sang committee hearing ang Committee on Public Order and Security sadtong December 1, 2023 nga gintambungan sa mga resource persons lakip si 4th District Board Member Rolando Distura kag mga tiglawasang iban pa nga mga committee members. Sa sini nga committee hearing, ginplastar sang chairman ang mga ginalauman diri. Ang mga rason kung nga makaalarma ang pagdata sang illegal nga droga nagakatabo sa probinsya sang Iloilo. Ang mga aksyon nga kinahanglanon nga himuon agod epektibo nga matapna ang makatulublag nga pagdata sang illegal nga droga. Kag ang mga interbensyon, mga programa o kun mga aksyon sa mga imbitado nga mga ahensya kag mga institusyon agod nga ang ilatag sa ka areas of responsibility maanligan gikan sa sini nga pagdata sang illegal nga droga. Base sa presentasyon sang PDEA kag PNP, nagapati si board member June Mundihar nga makaalarma gid ang pagdata sang illegal nga droga sa probinsya sang Iloilo bangod sa signifikante nga pagdamo sang illegal nga droga nga nagasulod sa probinsya. Kag ini ang rason kung nga nagahiwat ang PDEA kag PNP sang isa ka buy-bust operation sa kada duha o kun 3 ka adlaw. Gintalupangod ni Mundihar ang kaimportante sang pag-improbar sang intelligence capability sang law enforcement agencies, pagpapag-on sang borders control, sustainable buy-bust operations sang PDEA kag PNP, kag sustainable efforts sa magkatuhay nga anti-drug abuse councils sa pagbulig tapna sa nagadata nga illegal nga droga. Committee Report number 35/2023 of the Committee on Public Order and Security relative to the privileged speech of this representation entitled Alarming Proliferation of Illegal Drugs. The Committee on Public Order and Security conducted a committee hearing on December 1, 2023 which was attended by the herein stated resource persons, committee member and representatives of other committee members. At the outset of the committee hearing, the chairman laid out the following expectations. Number 1, reasons why this alarming proliferation of illegal drugs is happening in the province of Iloilo. Number 2, actions needed to be done to effectively address this alarming proliferation of illegal drugs. And number 3, the interventions, programs, or actions of the invited agencies and the institutions so that the respective areas of responsibility will be protected from this proliferation of illegal drugs. PDEA Investigation Agent Kabatingan presented statistical data of buy-bust operations conducted by PDEA and PNP as of November 25, 2023. There had been a total of 271 operations conducted resulting to the arrest of 353 drug personalities.
The data shows that joint efforts of PDEA and PNP intensifying anti-illegal drug operations. She clarified that there is significant increase in the number of arrests because there is an increase in the number of bypass operations conducted by the agency. This presentation, as chairman of the committee, maintained that based on the presentation of PDEA and PNP, there is indeed an alarming proliferation of illegal drugs here in the province of Iloilo because of the significant increase in the volume of illegal drugs that enter this province. And this is one of the reasons why PDEA and PNP have been conducting bypass operations almost once every 2 to 3 days. In the presentation, the chairman of the committee underscored the importance of improving the intelligence capability of law enforcement agencies, strengthening borders control, sustainable bypass operations by the PDEA and the PNP, and sustainable efforts of the different anti-drug abuse councils to help prevent the proliferation of illegal drugs. In view of the foregoing considerations, the committee respectfully recommends the following. Letter A, that this committee report be adopted. Letter B, that the following resolutions be passed. Number 1, resolution requesting Governor Arthur Defensor Jr. to allocate fund for the purchase of 6 heads of canine dogs for narcotics needed to strengthen borders control. Number 2, resolution urging the PDEA, PNP, Coast Guard, and PPA to strengthen their collaboration in preventing the entry of illegal drugs in the ports of entry shared in the province of Iloilo. Number 3, resolution requesting the MADACs of the coastal municipalities to require their respective MADACs in the coastal barangays to cause the prevention of entry of illegal drugs through their coastal areas. Number 4, resolution urging the BGMP to coordinate with the concerned city municipal anti-drug abuse council to ensure the follow-through of reformation efforts for the newly released drug-related persons deprived of liberty. Number 5, resolution requesting Director General Moro Virgilio M. Lazo of PDEA to provide fund for the construction of PDEA Regional Office 6 in the municipality of Pututan. Letter C, that the following proposed ordinances be referred to the Committee on Public Order and Security for appropriate action. Number 1, ordinance establishing the Task Force Puerto in the ports of entry here in the province of Iloilo. And number 2, ordinance giving reward to individual who provides information leading to the prosecution of drug pusher or drug trafficker. Your Honor, for committee report 10-8, I move for the adoption of the report. So moved and I second the motion. Honorable Kahilig Javier, Salcedo, Suliano, and Diaz. Motion is approved. Likewise, Your Honor, I move for the passing of the 5 resolutions mentioned by the committee chair, subject to the language and style of the Secretariat. So moved, and I second the motion. Honorable Kahilig, Salcedo, Javier, and Suliano. Motion is approved. Likewise, Your Honor, the 2 proposed ordinances mentioned by the committee chair, as embodied in the report, be referred to the Committee on Public Order and Security for appropriate study and action. So the said items is now referred to the Committee on Public Order and Security. Sanggunian in Action. Pag-grant sang salary loan facility sang Land Bank matigayo na sa Representative Pedro G. Trono Memorial District Hospital. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on General Services and Human Resources nga ginapamunuan ni 3rd District Board Member Matt Palabrica sa 74th regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprubahan ng resolution nga nagahatag sang otoridad sa gobernador nga makaperma sa kasugtanan kaupod sa Land Bank of the Philippines. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP sang November 8, 2023 nga nagahingyo sang otoridad nga makaperma sa Memorandum of Agreement, MOA, para sa Salary Loan Facility for Government Agencies, Corporations, for and on behalf sang Representative Pedro G. Trono Memorial Hospital, ang health facility nga ginapanag-iyahan kag gina-operate sang Iloilo Provincial Government IPG. Kaupod sa Land Bank of the Philippines angot sa pag-grant sang salary loan facility sa kwalipikado nga mga empleyado sa nasambit nga ospital.
Ginrefer ini sa komitiba samtang ginahiwat ang regular session sang 14th SP kag ginendorso sang SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. sadtong November 28, 2023 for study, report and recommendation. Ginkabig ini nga balido sang komitiba santo sa mga probisyon sang Republic Act 7160 o kunang Local Government Code of 1991. Particularmente, Section 17 may angon sa Section 465A kag B, Paragraph 1, Subparagraph 6 sini. Committee Report number 2023-049, Series of 2023 of the Committee on General Services and Human Resources relative to the letter of the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to the Sanggunian Panliliwigan members, dated November 8, 2023, requesting for authority to sign the Memorandum of Agreement for salary loan facility for government agencies or corporations for and on behalf of the Representative Pedro G. Trono Memorial Hospital, a health facility owned and operated by the Iloilo Provincial Government with Land Bank of the Philippines relative to the grant of salary loan facility to qualified employees of the said hospital. Recommendations. The committee respectfully recommends for the adoption of this committee report and the approval of a resolution granting authority to the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the Memorandum of Agreement for salary loan facility for government agencies or corporation for and on behalf of the Representative Pedro G. Trono Memorial Hospital, a health facility owned and operated by the Iloilo Provincial Government with the Land Bank of the Philippines relative to the grant of salary loan facility to qualified employees of the said hospital. Your Honor, for Committee Report 10-9, I move for the adoption of the report. So moves and second the motion. Honorable Kahilig Soliano, Javier Salcedo, and Honorable Diaz. Committee report is hereby adopted. Likewise, Your Honor, I move for the passing of a resolution granting authority to the Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the Memorandum of Agreement for salary loan facility for and behalf of the Representative Pedro G. Trono Memorial Hospital and the Land Bank of the Philippines relative to the grants of salary loan to qualified employees of the said hospital. So moved and second the motion. Honorable Kahilig, Javier Soliano, Salcedo, and Gonzalez. Motion is approved. Sanggunian in Action. 100 pieces ang usado nga outer tires sa Provincial Equipment Pool isaylo sa Gimbal Central Elementary School. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on General Services and Human Resources nga ginapamunuan ni 3rd District Board Member Matt Palabrica sa 74th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprobahan ng resolution nga naga-aprobar sa transfer without cost sang 100 pieces nga usado nga outer tires sa Provincial Equipment Pool Santa Barbara, Iloilo padulong sa Gimbal Central Elementary School, Gimbal, Iloilo. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP nga napitsahan November 9, 2023 nga nagahingo sang otoridad sa transfer without cost sang 100 pieces nga usado nga outer tires sa Provincial Equipment Pool Santa Barbara, Iloilo padulong sa Gimbal Central Elementary School, Gimbal, Iloilo santo sa first endorsement ni Vicente Flores Jr., PGDH, General Services Office nga napitsahan November 8, 2023. Ginrefer ini sa komitiba samtang ginahiwat ang regular session sang 14th SP kag ginendorso sang SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. sadto November 28, 2023 for study, report and recommendation. Ginkabig ini sang komitiba nga balido ang propiedad nga luyang i-transfer without cost nga 100 pieces nga usado nga outer tires ang pagausaron liwat sa school garden bilang pamaagi sa paghimo sang ecological waste management. Ang natalana para usaron sang publiko kag ini gininspeksyon sang General Services Office kag natukiban nga hindi na kinanglanon sang Iloilo Provincial Government. Magluwas sa COA Circular number 92-386 ang Section 381 sa Republic Act 7160 o ng Local Government Code of 1991 nagatugot sa mga LGUs nga mag-transfer without cost sang propiedad sa idalom sang pila ka mga kondisyon. Committee Report number 2023-051, Series of 2023 of the Committee on General Services and Human Resources
relative to the letter of the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to the Sangguniang Panlilipunan members of Iloilo, dated November 9, 2023, requesting for authority to transfer without cost 100 pieces used outer tires found at the Provincial Equipment Pool, Santa Barbara, Iloilo, to Gimbal Central Elementary School, Gimbal, Iloilo, for first endorsement of Vicente B. Flores Jr., PGDH, General Services Office, dated November 8, 2023. Recommendations: the committee respectfully recommends for the adoption of this committee report in the passage of a resolution approving the transfer without cost of 100 pieces used outer tires found at the Provincial Equipment Pool, Santa Barbara, Iloilo, to Gimbal Central Elementary School, Gimbal, Iloilo. Madam Chairperson, for Committee Report 10-11, I move for the adoption of the report. So moved and second the motion, Honorable Gonzales, Quiquilig, Salcedo, Soliano, and Honorable Javier. Committee report is hereby adopted. Likewise, Your Honor, I move for the passing of a resolution approving the transfer without cost of 100 pieces used outer tires found at the Provincial Equipment Pool, Santa Barbara, Iloilo, to Gimbal Central Elementary School, Gimbal, Iloilo. So moved and second the motion, Honorable Quiquilig, Gonzales, Soliano, Salcedo, and Javier. Motion is approved. Sanggunian in Action. Sara, gina-institutionalize ang Public Employment Service Office PESO sa kada barangay. Ginarekomendar sang Joint Committee nga ginalakipan sang Committee on Labor and Employment bilang lead committee, Vice Chairman diri si 4th District Board Member Rolando Distura kag Committee on Barangay nga Vice Chairman si ex-officio Board Member Sara Aldeguer Javier sang PPSK Iloilo sa 74th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang Joint Committee Report kag aprobahan ng resolution nga nagadeklarar sa Municipal Ordinance Number 045 Series of 2023 sang Sara Iloilo bilang legal and valid. Ginpresentar ini nga committee report ni 1st District Board Member Marcelo Valentine Serag. Ang Municipal Ordinance Number 045 Series of 2023 of Sara Iloilo may tigulo. An ordinance institutionalizing the Public Employment Service Office PESO in every barangay in the municipality of Sara Iloilo. Ginrefer ini sa Joint Committee samtang ginahiwat ang 71st regular session sa 14th SP nga napetsahan November 28, 2023 kag gin-endorso sang SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. for study, report, and recommendation. Ginadoptar sang Joint Committee ang opinyon sang Provincial Legal Office nga nagasiling nga ang nasambit nga ordinansa balido santo sa Section 16 kag Section 17B, Paragraph 2, Subparagraph 5 sa Republic Act 7160 ukon ang Local Government Code of 1991. Subong man, may opinyon ang Joint Committee nga ang nasambit nga ordinansa balido santo sa Section 447A, Paragraph 6 sa Republic Act 7160 kag Section 3 sa Republic Act Number 8759 ukon ang Public Employment Service Act of 1999. Sanggunian in Action. Municipal Ordinance Number 2023-24 sang haniway gindeklarar nga legal and valid. Matinahuron nga ginarekomendar sang Joint Committee nga ginalakipan sang Committee on Youth Affairs and Sports Development bilang lead committee nga ginapamunuan ni ex-officio board member Sara Aldeguer Javier sang PPSK Iloilo kag Committee on Health and Sanitation nga ginapamunuan ni 1st District Board member Marcelo Valentine Serag sa 74th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang Joint Committee Report kag aprobahan ang resolution nga nagadeklarar sa Municipal Ordinance Number 2023-24 sang haniway Iloilo bilang legal and valid. Ang Municipal Ordinance Number 2023-24 sang haniway Iloilo may tigulo. An ordinance establishing policies in preventing cases of teenage pregnancy and institutionalizing social protection for teenage parents thereof. Ginarefer ini sa Joint Committee for Study, Report, and Recommendation. Ginakilala sang local government unit sang haniway ang iya katungdanan sa idalom sang Local Government Code of 1991 nga amligan kang iduso ang kinamatarong sa
sang pumuluyo sa ikayong lawas kag ipatudok ini sa ila pang Iloilo. Isa sa talulupang doon nga issue nga ginapangatubang sa mga lamaharon nga Filipino amo ang teenage pregnancy. Ang socio-economic status kag low educational attainment, cultural kag family structure ang lunsay na tumod gid bilang mga risk factors para sa adolescent teenage pregnancy. Sa banwa sang Haniway, ang record nagapakita sa idalom sa Municipal Population Office nga may ara sang 49 ka mga kaso nga nabalhag sang 2019, 59 sadtong 2020, 46 sadtong 2021, kag 45 ka mga kaso sang 2022, kung sa diin ang pinakabata nga nabalhag nga kaso sa sina nga tuig amo ang 13 anyos. Sa pagsuporta sa Adolescent Health Development Program sa provincial kag municipal population offices kag bilang inisyatibo sang sini nga Sangguniang Bayan, ang municipal government dapat magdihon sang intervention program nga magatap na sa sining makaalarm mga trend kag ma-institutionalize ang komprehensibo nga programa nga magabatak sa paminsaron sang teenage parents. May opinyon ang Joint Committee nga ang nasambit nga ordinansa balido santo sa Article 2, Section 13 sang 1987 Philippine Constitution. Ang Joint Committee may dugang nga opinyon nga ang ining nga ordinansa nagasanto sa mga probisyon sa Republic Act No. 10354 ukon and the Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of 2012, partikularmente Section 2 sini. Dugang opinyon sang Joint Committee nga ang nasambit nga ordinansa balido. Sa idalom sang Section 16 may angot sa Section 17B, Paragraph 2, Subparagraph 4, lunsay sa Republic Act No. 7160 ukon ang Local Government Code of 1991. Apang, luyag hatagan sang igtalupangod sang komitiba ang kapaslawan sa Municipality of Haniway, Iloilo nga ilakip sa mga dokumento nga ginsumiter para i-review ang iya aprobado nga annual investment plan nga magasuporta sa epektibo nga implementasyon sa nasambit nga ordinansa. Gani, luyag ipahanumdom sang komitiba sa Municipality of Haniway ang paglantaw sa Section 3051 sa Republic Act 7160 nga nagasaad nga ang local budgets dapat maga-operationalize sa aprobado nga local development plans. Joint Committee Report Number 8, Series of 2023 on the Committee of Youth Affairs and Sports Development and the Health and Sanitation, chaired by Representation and Honorable Marcelo Valentin S. Sirac, respectively, relative to Municipal Ordinance Number 2023-24 of Haniway, Iloilo, on ordinance establishing policies and preventing cases of teenage pregnancy, institutionalizing social protection for teenage parents thereof. The above-mentioned subject matter was referred jointly to the Committee on Youth Affairs and Sports Development as the lead committee and the Committee on Health and Sanitation for report and recommendation. In view of the foregoing consideration, the Joint Committee respectfully recommends the adoption of this Joint Committee report and that a resolution be passed declaring Municipal Ordinance Number 2023-24 of Haniway, Iloilo as legal and valid. Your Honor, for Committee Report NS21, I move for the adoption of the report. So moved and second the motion. Honorable Salcedo, Soliano, and Kahili. Motion is approved. Likewise, Your Honor, I move for the passing of a resolution declaring Municipal Ordinance Number 2023-24 of Haniway, Iloilo legal and valid. So moved and second the motion. Honorable Salcedo, Kahili, and Soliano. Motion is approved. Sanggunian in Action. Sara, nagtuga sa Municipal Environment and Natural Resources Office. Matinahuron nga ginarekomendar sa Joint Committee nga ginalakipan sa Committee on Environment and Natural Resources bilang lead committee nga ginapamunuan ni 1st District Board Member Marcelo Valentin Serag kag Committee on General Services and Human Resources nga ginapamunuan ni 3rd District Board Member Matt Palabrica sa 74th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang Joint Committee Report kag aprubahan ang resolution nga nagadeklarar sa Ordinance Number 46 Series of 2023 sang Sara, Iloilo bilang legal and valid. Lamang nga magtuman sa Section 325A sa Republic Act 7160. Ang Ordinance Number 46 Series of 2023 sang Sara, Iloilo may tigulo.
an ordinance creating the Municipal Environment and Natural Resources Office in the Municipality of Sara, Iloilo. Ginrefer ini sa Joint Committee samtang ginahiwat ang 71st regular session sang 14th SP. Kaginendorso sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. sadto November 28 for study, report, and recommendation. May opinyon ang Joint Committee nga ang ordinansa balido kadagasanto sa Section 3B kag I sang Section 76, Section 77, Section 447A, Paragraph 1, Subparagraph 7 kag 8, kag Section 16, tanan sang Republic Act 7160 ukon ang Local Government Code of 1991. Nga nagatugyan sa mga LGUs sang gahom sa pagduso sang public welfare sa pagpasiguro sang balanse nga ekolohiya, lakip ang Article 2, Section 16 sang 1987 Philippine Constitution nga nagasiling. The state shall protect and advance the right of the people to a balanced and healthful ecology in accord with the rhythm and harmony of nature. May angot sa Section 447A, Paragraph 6 sa Republic Act 7160. Ang natungdan nga LGU dapat magtuman sang 45% tubtub 55% general limitations provision sa idalom sang Section 325A sa Republic Act 7160. Apang, nanotaran sang komitiba ang kapaslawan sa natungdan nga LGU nga ilakip ang iaaprobado nga annual investment plan kung sa diin ang alokasyon sang pondo para sa nasambit nga ordinansa ang nalakip para sa epektibo nga implementasyon. Gani, luyag nga i-highlight sang komitiba ang Section 3051 sa Republic Act 7160 nga nagasaad nga ang local budgets dapat maga-operationalize sa aprobado nga local development plans. Your Honor, for committee report industry, I move for the adoption of the report. So moved and I second the motion. Honorable Palabrica, Diaz, Quijili, Salcedo, and Javier. Committee report, joint committee report is hereby adopted. Likewise, Your Honor, I move for the passing of a resolution declaring ordinance number 46, series of 2023 of Sara, Iloilo, legal and valid, subject to compliance with Section 325A of the Local Government Code of the Philippines. So moved and I second the motion. Honorable Quijili, Javier, Mondejar, Salcedo, Diaz, Palabrica. Motion is approved. Thank you. Sanggunian in Action. Ordinance number 2023-424 sang uton gindeklarar nga legal and valid. Matinahuron nga narekomendar sang Committee on Public Order and Security nga ginapamunuan ni 2nd District Senior Board Member June Mundihar sa 74th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprobahan ng resolution nga nagadeklarar sa ordinance number 2023-424 sang uton Iloilo bilang legal and valid. Lamang nga magtuman sa Section 59C sa Republic Act 7160. Ang Ordinance number 2023-424 sang uton Iloilo may tigulo. An ordinance revising Ordinance number 2017-306 prescribing the guidelines for safety and security requirements for resorts and establishments with swimming pool facilities, including the qualifications and requirements of lifeguards and lifeguard equipment. Ginrefer ini sa komitiba samtang ginahiwat ang 69th regular session sang 14th SP. Kaginpadala sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. sa chairman sang sininga komitiba sadto November 15, 2023 for study, report, and recommendation. Bilang isa ka coastal municipality, ang local government sang uton kinahanglan nga protektahan kag ikonsiderar ang kaluwasan sang public nga naga-access sa sina nga mga pasilidad. Ginrefer sang komitibang nasambit nga ordinansa sa Provincial Legal Office nga naghatag sang opinyon nga ang ordinance number 2023-424 sang uton Iloilo balido sa idalom sang Section 16 sang Local Government Code of 1991. Dugang pa, may opinyon ng komitiba nga ang nasambit nga ordinansa balido santo sa Philippine Coast Guard Memorandum Circular Number 03-14 nga napetsahan April 16, 2014 nga nagasaad para sa guidelines for safety and security requirements of coastal and beach resorts and vessels with pool facilities, including qualification and requirements of lifeguards for the promotion of safety of life at sea.
Apang, tungod nga ang nasambit nga ordinansa, may lakip nga mga penalidad ang pagtuman sa Section 59C sa Republic Act 7160 ang gina-require. 24 of Oton, Iloilo, an ordinance revising Ordinance Number 2017-306, prescribing the guidelines for safety and security requirements for resorts and establishments with swimming pool facilities, including the qualifications and requirements of lifeguards and lifeguard equipment. This committee referred the subject ordinance to the Provincial Legal Office on November 28, 2023. Provincial Legal Office opined that the subject ordinance is valid under Section 16 of the Local Government Code of 1991. Further, this committee opined that the subject ordinance is valid pursuant to Philippine Coast Guard Memorandum Circular Number 3-14, dated April 16, 2014, which provides for guidelines for safety and security requirements of coastal and beach resorts and vessels with pool facilities, including qualification and requirements of lifeguards for the promotion of safety of life at sea. However, since the subject ordinance carries penalties, compliance with Section 59 of Republic Act 7160 is hereby required. In view of the foregoing considerations, the committee respectfully recommends that this committee report be adopted and that the resolution be passed, declaring Ordinance Number 2023-424 of Oton, Iloilo as legal and valid, provided that Section 59 of Republic Act 7160 be complied with. Your Honor, for Committee Report 10-7, I move for the adoption of the report. So moved and second the motion. Honorable Kahilig Salcedo, Soriano, Javier, Diaz, Malabrica, and Gonzalez. Committee report is hereby adopted. Thereafter, Your Honor, I move for the passing of a resolution declaring Ordinance Number 2023-424 of Oton, Iloilo legal and valid, subject to compliance with Section 59C of the Local Government Code of the Philippines. So moved and second the motion. Honorable Kahilig Soriano, Javier, Salcedo, and Diaz. Motion is approved. 10-8. Sanggunian in Action. Ordinance number 2023-429 sang Oton gindeklarar nga legal and valid. Matinahuron nga ginarekomendar sang Joint Committee nga ginalikipan sang Committee on General Services and Human Resources bilang lead committee nga ginapamunuan ni 3rd District Board Member Matt Palabrica kag Committee on Appropriations nga ginapamunuan ni 4th District Board Member Domingo Oso Jr. sa 74th regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprobahan ang resolution nga nagadeklarar sa Ordinance number 2023-429 sang Oton, Iloilo bilang legal and valid. Ang Ordinance number 2023-429 sang Oton, Iloilo may tigulo: an ordinance providing gratuity pay to contract of service COS and job order JO workers in the municipality of Oton, Iloilo. Ginrefer ini sa Joint Committee samtang ginahiwat ang regular session sang 14th SP. Kag ginendorso sang SP Secretary sadtong November 28, 2023 for study, report, and recommendation. Ginakabig ini nga balido sang Joint Committee ang gahom sa pagdeterminar sa salaries, wages, allowances, kag iban pa nga emoluments kag benefits sa mga opisyales kag mga empleyado ang intravires o kunyara sa gahom sang munisipalidad. Dugang pa ang COA-DBM Joint Circular Number 2 Series of 2020 ukon ang updated rules and regulations covering contract of service COS and job order JO workers in the government. May angot sa Administrative Order Number 20 Series of 2020 ukon authorizing the grant of gratuity pay for fiscal year 2019 to job order and contract of service workers in the government. Nagasaad para sa grant sang gratuity pay sa contract service kag job order workers. Dugang pagid, ang munisipalidad may mandato nga dumalahan ang iya personnel ukon human resources sa idalom sa Republic Act 7160, Section 447 sini. Nanutaran nga may kabalakas ang Joint Committee ang kapaslawan sa natungdan nga LGU nga ilakip ang iaaprobado nga Annual Investment Plan kung sa diin ang alokasyon sang pondo para sa nasambit nga ordinansa na lakip para sa epektibo nga implementasyon.
Gani ang Joint Committee luyag i-highlight ang Section 3051 sa Republic Act 7160 nga nagasaad nga ang local budgets dapat maga-operationalize sa aprobado nga local development plans. Joint Committee Report number 2023-003 Series of 2023 of the Committee on General Services and Human Resources and the Committee on Appropriations, respectively or chaired by the Honorable Matt Palabrica and the Honorable Domingo B. Also Jr. respectively, relative to Ordinance number 2023-429 of Buton, Iloilo, an ordinance providing gratuity pay to contract of service and job order workers in the municipality of Buton, Iloilo. Recommendations. The Joint Committee recommends for the adoption of this Joint Committee report and the approval of a resolution declaring Ordinance number 2023-429 of Buton, Iloilo as legal and valid. Your Honor, for Committee Report M-13, I move for the adoption of the report. So moved and second the motion, Honorable Kahiling Soliano Javier Salcedo and Honorable Gonzales. Committee report is hereby, Joint Committee report is hereby adopted. Likewise, Your Honor, I move for the passing of a resolution declaring Ordinance number 2023-429 of Buton, Iloilo legal and valid. So moved and second the motion, Honorable Kahiling Javier Soliano Salcedo and Gonzales. Motion is approved. Sanggunian in Action. Ordinance number 2023-007 sang istansya gindeklarar nga legal and valid. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on Disaster Risk Reduction and Management nga ginapamunuan ni 4th District Board Member Rolando Distura sa 74th regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprobahan ang resolution nga nagadeklarar sa Ordinance number 2023-007 sang estansya Iloilo bilang legal and valid. Lamang nga magtuman sa Section 59C sa Republic Act 7160. Ginpresentar ini nga committee report ni 1st District Board Member Marcelo Valentine Serag. Ang Ordinance number 2023-007 sang estansya Iloilo may tigulo. An ordinance prescribing guidelines on preemptive or forced evacuation before, during, and after the natural and man-made disasters and calamities in the municipality of Estancia, province of Iloilo, and providing penalties thereof and for other purposes. Ginrefer ini sa komitiba samtang ginahiwat ang 68th regular session sang 14th SP. Kaginendorso sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. sa November 7, 2023 for study, report, and recommendation. Ginadoptar sang komitiba ang opinyon sang Provincial Legal Office nga ang ordinansa balido. Santo sa Section 16, may ango sa Section 447A, Paragraph 1, Subparagraph 4. Lunsay sa Republic Act 7160 ukon ang Local Government Code of 1991. Dugang pa ang Ordinance number 2023-007 sang Estancia, Iloilo, nagasaad sang penal provision. Ginakabig sang komitiba nga ang natumod nga penal provision nagasanto sa Section 447A, Paragraph 1, Subparagraph 3 sa Republic Act 7160. Apang, dapat ini nga magatuman sa probisyon sang Section 59C sa Republic Act 7160 tuhoy sa posting, publication sa mga ordinansa nga may penal sanctions. Sa katapusan, may opinyon ng komitiba nga ang nasambit nga ordinance balido. Santo sa Section 2A sa Republic Act number 10121 ukon ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Sanggunian in Action. Top 7 sa 2023 Foresters Licensure Examination nakabaton sang insentibo pagi sa ordinansa sang Vice Gobernador. Nabaton ni Mr. Rico Lopez Silvestre ang cheque nga nagabalor sang 10,000 pesos gikan sa Iloilo Provincial Government bilang cash incentive bangod nga nangin 7th place nga may rating nga 90.15% sa 2023 Foresters Licensure Examination. Gintugyan ng the Human Resource Management and Development Office Chief Attorney Rene Valencia, Local Legislative Staff Officer 2 Novi Oracion, kag HRMDO 3 Marian Castillo ang cheque kay Silvestre sa Miyerkules, December 27, 2023.
Si Silvestre ang pinakauna nga tagbaton sang Top 10 Incentives Ordinance of the Province of Iloilo nga nagahatag sang insentibo sa mga individual nga nalakip sa top 10 highest places sa board examination, bar examination, kag iban pa nga national licensure examinations. Natapos ini ang iyang Bachelor of Science in Forestry degree gikan sa West Visayas State University main campus. Nabunag siya sa Pototan kag nagapuyo karon sa Dueñas. Nahibaluan nga ang Provincial Ordinance Number 2023-295 nga kilala sa iyang malipot nga tigulo nga Top 10 Incentive Ordinance of the Province of Iloilo ang gin-author ni Vice Governor Christine Tingtinggarin. Ginaprubahan sa third and final reading sa ginhiwat nga 38 regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang Provincial Ordinance Number 2023-295. Sa idalom sang Provincial Ordinance Number 2023-295, ang mga naka-top 10 sa Physician Licensure Examination kag Bar Examination magabaton sa mga masunod. Top 1, 40,000 pesos. Top 2 to 5, 20,000 pesos. Top 6 to 10, 15,000 pesos. Para sa iban pa nga PRC kag National Licensure Examinations, Top 1, 20,000 pesos. Top 2 to 5, 15,000 pesos. Kag Top 6 to 10, 10,000 pesos. Sanggunian in Action. Inyo nabatian ang dugang nga deliberasyon kag aksyon sa 74th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Pinaagi sa sininga programa, ginadala sa inyon tanan nga gintalakay para sa ihibalo sa mga pumuluyo sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. Dapat makahibalo kamo sa mga balita, impormasyon, serbisyo, kag dedikasyon sa makatapo sang 14th SP. Upod kay Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer, kag kabilugan nga provincial board ang mensahe, we act as one, we heal as one, and we shall recover as one. Balita halin sa Sanggunian, Elmalin Paredes aboard reporting. Sanggunian in Action, tubtob sa tuig 2024. Sanggunian in Action. Sanggunian in Action. Ang Sanggunian in Action Program, kaupod ang mga katapo sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sa pagpanguna sang presiding officer, Vice Governor Christine Tingtinggarin, nagatamyaw sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo sang isa ka maripayon kag mahamo nga yaon nga bagong tuig 2024. Sanggunian in Action. Ang aton mensahe nga anuman programa, proyekto kag aktibidades ng provincial government na ipadayon nyo lang suportahan kay nang suportahan ninyo sa programa, proyekto kag aktibidades nagahatag kapagsik man samon ng opisyalis ng probinsya sa pagpadayon pagid sang serbisyo para sa kayuhan sa pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Now, parte naman sa illegal nga droga, pululihan naton ini. Hindi ni kaya sang PNP, hindi ni kaya sang PDEA, hindi ni kaya sang Coast Guard sa pagbantay da. Kinanglan niya, bululigan naton. Tandaan gid naton, ako mapabayaan naton maguba gid putoro sa aton kabataan. Maguba gid putoro sa aton mga estudyante. Kag sigurado ko tungod sa droga, may increase gid ang volume sang crimes, no? Tungod sa droga, manti nakaibalo man kita nga epekto sini nagadamo ang criminality sa katabo tungod man sa droga. Apektado gid aton nga peace and order. So that's why bululigan gid naton, hindi lang naton pagsalig sa kapulisan, hindi lang naton pagsalig sa PDEA. Ginapangabay gid naton ang mga kauturan naton sa manuan naton rin sa probinsya sa Iloilo nga bululigan gid naton. Biskan paagi lang sa paghatag sa information agod nga matap na ini, hindi mamatap na ma-minimize ining illegal nga droga nga nagasulod diri sa probinsya sa Iloilo. Bululigan gid naton kag bululigan maton pangamuyo ngayon pala abuton na bagong tuig isagid ka malinong kag matawhay mainoswagon kag mahamungayaon sa probinsya sang Iloilo. Sa ngalan ni Vice Governor Christine Tingtinggarin sa atong SP Secretary Attorney Raul Josaico Jr.,
Kabilugan nga katapos ang 14th Iloilo SP kag bugos nga puwersa sang Sanggunian In Action program. Diri na magatakop ang ining edisyon sang aton programa, Sanggunian In Action. Mabatian diri sa Bombo Radio tag sa Domingo, alaw na sa hapon. Makit-an mabasahan sa Facebook page Sanggunian In Action. Sa padayon nga pagserbisyo sang 14th SP sa inyo, ini ang inyo alagad Bert Ladara nga nagapanumdom. We do not only heal as one but recover as one. Keep safe everyone. Sanggunian In Action. Inyo nabatian ng isa naman ka mabinungahon nga edisyon sang Sanggunian In Action. Padayon na lang ang inyo nga pagpamati sa sininga programa, Sanggunian In Action. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.